ang ilang head, no? Si Sir Rodi Catedral sa Bacod Transport, mga ka-action. Sir Rodi, good morning sa imo. Good morning, Action Art. Salamat at paramati sa Radyo Bacolod. Good morning. Kumusta? May ara latest nga nabaton kamo sa nasyonal kapin ba to sa pending nga petisyon sa Korte Suprema, sir? Actually, Action Art, nagsurya kita sa aton na Chairman Marbalgena, no? Kagay ka-modit Lorandaman sang Siston. Okay. Waiting pa lang sa Japon, kaga expected naton na 27 or 28 na magadya na ang sabat ng aton nga Korte Suprema, no? Kaga laban naman sa magant ang aton petisyon dito. Pero wala kasi pa nagasalig, good. Kaga ugot lang yapon ang aton nga pagpati. Kaga pagsuportar sa tanan nga panawagan nila sa aton nga man rally, protesta, kag nationwide transfer strike action act. So, diri sa Bacolod, nanong ang specific nga mga activities naton nga naka-line up? Starting next week, especially sa Lunes, kadlaw sa Pasko. Mayara kita sa ginaplano ng activity, no? Sa 27, 28. Tapang i-final pa na natin sa aton nga mga grupo man sa undok, grupo sa mga individual operators. Kasi gusto na balaan kahapon pa lang kami nagtapos man sang isa ka rally march sa protesta dito sa aton Fountain of Justice. Okay. Kasi very successful kasi tandungan man daan dito sa nasubra sang 1,000 nga driver kag operator. So binta makaayo namon nga mahulat lang kami sang signal sang aton nga grupo dito sa nasyonal nga Manibela kag Siston. Actually, may initial na kami nga daw 27, 28. Amoy na ang aton pagod nga padayon sa aton nga pag-ubra sa isang karali, protesta. Okay. Pero hopeful kamo nga tani, hindi man mawadaan pa nga buyan ang inyong mga ngahanay starting January? Yes, Action Art. Amo gina ang aton nga ginapangabay, kag ginapangamuyo din sa tanan, no? Tanan nga mga kahapon ng mga driver kag operators sa traditional jeepneys, upod na ang mga pamilya isagid kag pangamuyo nga tani mapirmahan kag ma-renew man ang aton nga mga prangkisa para hindi kami mawadaan man kung dislocate kay mawadaan sa palangabuyan ang hanay sang transport sector, sang transport group diri sa Bacolod. Okay. Ang sa undok subong kundi although nga lately away nagigman ko ka interview pa sa kay Sir Diego Malacad pero nagligad to ga-claim siya nga may ara pa sa man miyembro gihapon may mga nagsaylo na sa inyo sir nga mga ara sa undok. Ang ila daya nga sa undok nga organization, no? Kami naga-meeting isang bago nila nga mga elected officers. Kada si Diego Malacad daw wala na iya nag-upod sa nila nga kasi kung nakitanta ano siya upod na gani sa Siston kagaupod sila ni John Donasis na nag-upod niya kay LB Benitez. Okay. Ang anong programa niya sa pro-modernization na iyang nga dinabiyo subong alin pa ina nagligad. Ang subong niya amo niyang undok nga nakilala naton mayara man sila sa eleksyon nga natabo. Yung ilang Secretary General ya si Eric Bindoy na siya. Ang ilang chairman si Gardusi. Okay. Na presidente man sang association sang Talisay. So amoy na ang aton na idaluan kada amoy na iyang aton ginaupod no sa pagplano diri sa Negros sang sa Bacolod sang mga about sa problema sini naton. Sila nang ginaupod naton sa pagsulbang sa aton mga problema diri sa Bacolod, Bacod, kag ang undok nga grupo nila ni Eric Bindoy. Paano sir ginapreparahan sa mga grupo ninyo sa transport ang pagselebrar sang Christmas kag sining New Year, especially nga next week kuno may big time naman nga increase sa petroleum products, so? Yes, amoy na ang ginakasubo David, no? Though ang crisis ng transport sector daw hindi na basta-basta. Sobra pa niya sa nagyanta nga pandemya. Though part 3 ini nga part pandemya para sa aton nga grupo.
Kaga pinakamasubo no Action Art pagstorya natin kagapon sa aton nga mga kaupdanan nga mga driver kag operators pinapaminsar gid naton nga ti kung in kaso tani magwa ina nga no may Christmas party man kami kag kung nagwan mo dumahibi gidang aton nga mga kauturan Okay. kag naglumok gid ang ilang nga mga dughan pagambal ta nga kabay pa nga mga extend ang mga maukian atong CRO kay kung maukian bisan paano lang mas na celebrar kita ang gamay kaga gambay gid sila nga kabay gid kaga nakita ka gid ang ilang nga emosyon Aha. dahil gid Aha. Gani ano, budlay palangabuyan mo kag nandanalin pa sa ginikanan mo nga nagasalig sa palangabuyan daw pagi sa transport sector and then subong daw katulad lamang sa aso nga maalimunaw ti subo na siya no so kapin pa kun amo na yan andan ka masarangan mo lang nabalaan mo nga trabaho kag palangabuyan Sir Rody. yes Action Art kay bisan ako bunga man ako sang driver sa transport sector gid nga nagdalalagko kami tanan no upod sa amon nga mga pamilya bilog namon nga pamilya kay anom ko ka mga katiyuan puro driver amo ina nagpa professional sa amon tanan nga bilog nga pamilya kag sa aton man alin sa gamay kita mo niging buhi do kasubo tayo nga amo lang ni kadali kag amo lang kapos ang pagdula sa aton nga wala sa gusto nga sistema kaga kung sa akon wala problema po ang problema sa iban nga mga amo lang din ang ginasaligan nga pangitanan kaga nakita ta damo-damo sang ilang nga mga kabataan nagabiyahe ta sila gani subong nagasuffer na sila sang kapigaduhon one day one night na sa ang ibanda so kung hindi sila maka biyahe wala man sila sang income may pakaon sila pamilya si amo na Action Art subong siya balik ka subo nga pinakasubo nga Christmas taga New Year para sa aton sa mga transport group diri sa Negros ug sa Bacolod. Sige sundo namon ni salamat ki sa time si Rody kag kabay pa ang inyo sini nga ginahandom o ginalauman matabo ina sa masunod nga semana. Thank you gid. Madamo gina salamat Action Art kag sa tanan nga mga tagpalabati sa Action Art madamo gina salamat. Action Hotline. May mga protesta kag mga ginaluto nga programa pero ga-expect man sila on the